pagtuon subong ang semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pagbusi si pagpanginas o kon saghaw sang aton leksyon sa eskwela sa Batika. Kaginig na dala sa inyo sang Central Philippine Adventist College Media Ministry Department. Diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomadong inyong host. Kag sa siningation, nagakalipay kita mga kauturan nga ang akong partner, wala sang liwan kundi ang aton church pastor. Diri sa Central Philippine Adventist College, wala sang liwan si Pastor Francis Doroy. Pastor, mayong adlaw sa imo. Happy Sabbath, Pastor. May adlaw. Mayong adlaw man. Pastor, sa hindi pa naton ibasahon ang aton teksto kag sa pagpangamuyo, aton anay pasalamatan ang aton mga katawhan nga nagasunod permi sa aton. Kag bisan pa nagahatag sila sa ilang mga gagmay kag mga dalagko man nga mga financial support. That's why ari na kita sa aton studio kag bisan tuod nga hindi pa gid ni siya fully furnished, but nevertheless we are using it already and we are happy and thankful sa aton mga kauturan kag mga kabiyanan diri sa Negros Occidental, diri sa Negros Oriental, sa aton mga kauturan sa may West Visayan Conference sa Iloilo, Antique, Aklan, Capiz, kag sa Guimaras, sa Southern Mindanao, sa may sa South Cotabato, North Cotabato, Sarangani Province, Sultan Kudarat, bisan pa sa Maguindanao. Kag aton mga kauturan dira sa Masbati, sa may Romblon, sa Palawan, kag sa Mindoro. Aton mga kauturan sa North America, sa Europa, sa may Australia, sa New Zealand, sa Middle East, kag sa aton mga ASEAN countries. Malapit diri sa Pilipinas, sa Thailand, sa Taiwan, sa Malaysia, sa Indonesia, sa Singapore, sa Hong Kong, sa Myanmar, kag bisan pa sa Cambodia, sa Brunei, kundiin man kamo, kami nagapasalamat sa inyo. Kag pastor aton man ginapasalamatan ning aton mga utod nga mga technical people, si Sir Elberey Tepaya, Engineer Frederick Linatan, si Sir Rodel Vargas, nga kung wala ni sila, ini ang aton nga programa ang pagtuon subong hindi naton ini ma-sustain. Kag subong man ang aton mga partners nga nag-discuss kaupod nakon kada semana. Salamat gid sa inyo mga kauturan. Pastor, aton ani basahon ang teksto nga aton makita sa may Bugna 5 halin sa 9 tubtob sa versikulo 10. Kag nagamba sila sang bag-ong ambahanon nga nagasiling takos ka sa pagkuha sang tulunan nga linukot kag sa paghukas sang mga patin sini. Kag ginihaw ka kag gintubos mo sa Dios sang imo kaugalingon nga dugo ang mga tawo sa tagsa kakabikahan, tagsa kahambal, kag katawhan, kag pungsod. Kag ginhimo sila nga ginharian, kag mga saserdote sa aton Dios, kag nagagahom sila sa duta. Ang Dios magapakamayos ang aton sadsaran nga teksto. Aton iduko ang aton mga uloupod ni Pastor Francis Doroy sa pagpangamuyo. May naman nga langit nun, nagpasalamat kami sa imong kaayo, kaluoy, sa matag isa sa amon. Kag, o Diyos, samtang tuon kami sa sining topiko sa simanal namon nga pagtuon sa leksyon. Hatagi kami sa igo nga kinaalam halin sa imo. Kag tuy-tuy kami paagi sa ilang espiritu agud ini may dako nga kabahin sa pag-alagad sa imo nga mangin labi kami ka matutom sa imo tubtob sa imong pagkari. Sa matamis ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Salamat Pastor Droy. Arin na kita Pastor sa ikalimang leksyon. Yes, Pastor. Ang 7 ka patin. Yes. Ang aton subong sentro sa aton pagtuon halin sa Bugna Kapitulo 6, Revelation 6. Amo ni ang sumpay, ang sugpon sang aton nga pagtuon sang nagligad nga semana. Kag ang senaryo sini Pastor nga ato na si Juan gin balitbit pakadto sa langit in the spirit.
Yes, kay sang ligad nga mga panahon, ang mensahe halin sa langit pakadto sa kay Juan dra sa Patmos. Labi na ang mensahe sa pito ka mga iglesia. But after sina, John was brought up to heaven, no, pinagi sa espiritu. Kag didto nakita iya ang kordero nga nagapungko sa trono. Kag daw nakibot gid siya nga amo gali ito ang kordero, grabe gali. Nga sang ang kordero sang diri sa duta daw ginasalikway lang, daw ay lang ginasapak na tao pa sa pasungan. Pagkadto ya sa langit, amo gali na kagamhanan ano ni kadako nga ang tanan nga mga anghel nakita iya nga nagayaob sa kordero. Kag dito ya man nakita ang 12 ang 24 ka mga elders kag 4 ka mga living creatures. So inisya nga senaryo amo ni ang aton pagtuon subong nga sa uluunhan o kung ara lang malapit dira natalupangdan niya after he has seen the 24 elders, the 4 living creatures, and the angelic host worshiping the Lamb, nakita yaman ang linukot, ang scroll. And this is our study. Kag ang linukot na talupangdan niya nga may 7 ka mga patin, may 7 ka mga silyo. And this is the center of our study. Yes, Pastor. Ano pang nakita mo sa aton introduction? Kung nakita nato, Pastor, amo ni siya ang padayon sa palananaw ni John, ni Juan, nga nakita niya ang trono gid, ang throne room scene. Yes, and that's dito correct. sa Ginoo. Kaya sa na-meet lang mo, Pastor, kag kung lang taon ta ang kapitulo 7, Pastor, ang katapusan sa kapitulo 7, nakita ta ang mga kinaugali sa mga tao kung sino to sila nga yara sa atubang sa trono sang Ginoo. Okay. So nangin mandinalag-o na sila. So ang chapter 6 daw process pa ni siya, in between siya, Pastor, Yes, sa 7. mangani sa 7 kag sa 4 and 5. Yeah. So in the process of overcoming ang mga katawan sa Ginoo. Yes. Okay. Kadto kita, Pastor, sa nauna nga silyo o kon patin. Before kita, Pastor, mag-open sini, aton inin talupangdan nga ang nauna ka 4 ka silyo nagguluwa ang mga kabayo. Kag may nagasakay sa kabayo, the horse and the riders. Kag may mga kolor ini. Kag ang nagasakay may mga authority ginhatag sila, dumigahom nga ginhatag sa ila. So hindi lang nitungod nga gintagaan sila kolor, wala lang meaning, no, it has significance. May meaning ang mga kolor. And then now let's go to the first seal. Pag open sang unang silyo, nagwa ang kabayo nga maputi, puti, white horse, and then may nagasakay nga nagasoksok sa maputi nga panapton, kag may ano siya gani, may bangka, may aro. Bow. May bow. Kag dayon may corona. Yeah, Pastor. Ano ang significante? Ano ang meaning sinang mga kolor kag ang tao nga nagasakay sa kabayo? Makita nato una ang parallel, Pastor, or ang huwad niya sa kanggid-anggid. Yes. Sa Revelation mismo makita ta si Ginoong Hesus sa bugna 19 nga nagasakay man siya sa kabayo na puti. So walay liwan ini nagatuhoy sa unang iglesia. So kay nakita naton, Pastor, ang ining mga patin, amo ini siya ang makita ta ang pagpadayon sa pagpangwali halin sa 31 AD. Halin sa pagtukod ni gining sa iyang iglesia. Oo, nga gitukod niya tubtub gid nga magkari siya. So makita ta gid ang amo na ang kwan sa mga silyo, mga significante sa mga silyo. Okay. Balik kita, Pastor, sa white horse. Of course, it symbolizes purity. Yes. Yeah. Ang agag ini nga ang iyang prophetic period sini, Pastor, among 31 AD sa pagsugod ni Kristo sa iglesia, pagtawag niya sa 12 disciples up to 100 AD. Yes. Nga ang puti, Pastor, it is because sa sina nga panahon
ang gospel is very pure. Do wala pa simbog. Putli gid. Oo. It was really 100% because it comes out from the mouth of God. And then ang balaan nga espiritu during the Pentecost, amo ang naghatag sang kamuturan sa mga katawan by the thousands and thousands were added daily na ti ang gospel, ang mayong balita, tama ka putli. Daw wala bala masimbugan. Nga kung sa pilit pa daw wala lakay. Oo. Nga pagkaon nimo sang suman nga wala sang lakay nga pilit kanami, pero kung hindi na putli ang pilit, ang suman daw wala na damil no, daw pareho lang ordinaryo, and that's it. So ang gospel at this time, ang bayong balita at this time are really pure. Oo. Kung makadugang ko dira, Pastor, when we look at that, Pastor, in a closer look, kung lantawon ta pagid sing maid-id, makita ta nga actually ang daog sa maayong balita hindi lang sa pagpangwali, Pastor, bisan pa within the church itself. Kay kung magkadto kita sa Book of Acts, nakita ta ang Jerusalem Council, for example, kay may mga Kristiyano nga mga Hudiyo nga nagtudlo sila sa gospel nga hindi amo. Kag amo ni naghinungdan nga nagsulat si Pablo sa Book of Romans and Galatians. So even inside the church, Pastor, bisan may threat ang gospel or mga counter gospels, apang nagmindalag-on gihapon ang matuod nga nagguwa gihapon bala, Pastor, sa ginsiling mo. Ang putli nga iglesia bangod kay ang balang espiritu nagapanguna really sa ila kag ang mga disipulo pagkatapos ni Kristo. Kag isa pagid, Pastor, nga ang kabayo ang simbolo because during that time ang kabayo amo ang pinaka effective sa panahon sang gera. Kita nga Kristiyanon, mga utod, ang aton scenario is that we Christians, from the time of Christ up to His second coming, is engaged in warfare. Ara kita sa gera, ara kita sa patag-awayan. That's why ginhimo ang simbolo ang kabayo. Kung sa moderno naton siguro subong tangke di gera o kon F-16 jet fighters o bomber, amo na siya. But during their time, amo na ang ila mainsindihan. That's why we have to go back sa aton understanding. We have to go back sa ilang panahon, ang mga imagery sa ilang panahon, sa context sa ilang panahon. So in other words, Pastor, we are a militant church. Militant daw church. Isa bala ka iglesia nga nagapadayon sa atong sumpunganay sa kaaway. Kag sa sunod gani, Pastor, nga mga sinimana atong tuna ng 7 trumpets. O nga ang trumpita amo ang ila ginagamit to engage in war. Na magsugod na sila marcha, the trumpet will sound. And that's it. So in worship, in peace time, and even in war, ginagamit ang trumpeta. Okay, so amo ni siya, mga kauturan. So that is the significance, the importance, and the meaning of the white horse. Kag ang nagasakay sa kabayo. Nga maputli siya, kag may corona siya sa aton pa at that time. Ang gospel is trying to grabe ang advance nga daw may makuha naton nga there is really victory kay by the thousands daily ang nagasulod sa iglesia. Yes. Ang proof ta sina, Pastor, ang Colossians 1:23. Okay. Nga siling ni Paul ang maayong balita na wali sa bilog nga kalibutan sa iyang panahon. Okay. Kadto kita, Pastor, sa Monday, second and third. Okay, seals. Ang second, ang nagwa, pag-abris ang second seal, pag open gate, ang nagwa ang kabayong mapula. And then we know, kagang nagasakay sa kabayo, may siya, may gahom siya, gintagaan siya sing gahom to take away peace, kalinong. Nan. And then we know nga ang mapula is blood. So, amo na ni ang panahon nga ginapamatay na ang mga Kristiyanon. In what sense, Pastor? Nga ang ginapamatay ang Kristiyanon? Because at this time, the Jews and the early church is under the Roman Empire. So, Pastor, nga ang kontragid sang mga Romanhon, ang mga Kristiyanon, nga ang this time was really, the persecution was severe among the early Christians. Sa side, Pastor, sa mga Kristohanon, the point is the conflict is spiritual. But on the side principally of the Roman government, the Caesars at the time, it's
perhaps it is political. Yeah. And dalaman ang spiritual. Yes. But kay ang emperor should be worshipped. Mm. Oh, may Kaya emperor. muning panahon nga ang pagan worship is being imposed Yeah. by the Roman Empire. Yes. Yes. So, kung ikaw nga wala ka nagasimba sa emperor, sa emperor cult worship as the high priest or the Pontifex Maximus. Okay. So, kung hindi ka magsimba sa iya, so you will be treated as a traitor. Okay. Kag amo na bala. So, amo na ang Kag daw cast out ka of this society because you are not Yes. with the rest of the people Yes. who really worship the emperor and salute the emperor and consider the emperor and as offer God. worship, Pastor. Yes. Incense, and Incense. sacrifice Oo, offerings. sabi- So, sa Christian naman, ang pag-worship sa emperor would be Yes. contrary to the command of God. Gaman You of shall God. have no sa ilang others before me. conviction. So, perti kabudlay, Pastor, to Kabudlay. live at that time. Yes. Okay, and that's it. So, how about the third seal, Pastor? Nga, ang ari naman, ang context naman is, ang kabayo is Nga maitum. maitom. Mm. Nan. Ti kun maitom, ang second seal, ang kabayo pula. So, gadaganas ang dugo. Nagaguwa ang dugo. Nan. Ini naman niya, hindi lang kay dugo, kundi ang kabayo diri at this time is already dark. Itom na siya. Yes. Nan. Kag simbolo na ni pastor kay ang nagasakay sa kabayo Nagdala sa may ara timbangan. nga timbangan, may ara nga kiluhan. Kiluhan. Nan. Kag ang kiluhan, pastor, you see, ang symbol sang kiluhan is justice, hindi ba? Sa aton subong nga moderno nga logo ang Supreme Court, ang Department of Justice, amo ginang ilang kwan nga ang babae ginatabunan na para nga there is no biases in the objective kag mabalansigid ang pihak. pihak. Oo, pero aton balaan nga hindi na amo ang kitabo kay subong ya ang aton justice ang babae ang iyang piyak nga mata na abrihan. Okay. So, in this case, pastor, what happened? Nga nag-mention diri about kiluhan. Kag nag-mention about denarios. Yes, pastor. Kag ang pagkaon, Pastor, which is Pagkaon. grains, and then we have oil and wine. Yes. So, dito nga dapit sa sina nga lugar, sa kalibutan, tama ni ka-importante, Pastor, ang wheat. Ang wheat, Kag ang barley. Kaangay sa Staple ato. food Staple nila. food ni nila mo. Daw kaangay sa ato. Di nga cannot humay. survive without wheat a day. Para man sa aton diri sa Pilipinas, we cannot survive budlay without rice in budlay one ka- day. budlay gid ka tama, We Pastor. need it 3 times a day. Yeah. So, Yes. diri ginakilo na. Oo. So but silingon kung gakaon ng tao kag ginasukod na gid bala, Ginasukod daw na gid. there is famine, there is Yes, scarcity. yes. So may kakulangan na gid. So malanta nato diri nga on the other hand apan sa pihak may ara man gihapon nga promesa nga ang may command nga dili gihapon madula ang oil, ang mantika kag ang wine. Yes. Oh, okay. Oo. So ang punto diri, Pastor, is nasimbuga na. Simbugan. Nasimbuga na ang pulong sa Ginoo. Bangod nga sa Gospels makita ta sa Bible, ang grains, ang wheat, tares or kung rice man nagasimbolo sa pulong sa Ginoo. Yeah. Example in the parable of the sower. Yeah. Di ba ato nang nahibaloan? Yeah. Okay, so pastor, application i-apply naton sa spiritual. Sa ini nga panahon amo na ni ang scarcity sang pulong sang Ginoo. Kay do wala na sang tao gawali. Kay nahadlok na nga pamatyon. Oo. So ginatago-tago ng Biblia aw ang Kristohanon wala na come to the open sa pagwali kay balik kita, pastor, sa ano ni sa may denaryo kag sa may wheat nga pagkaon nga ang isa ka denaryo ang aton leksyon nagsiling nga ina siya isa ka adlaw nga sweldo sang laborer, common laborer. Kag ina would be enough and even a little more than enough sang needs sang pamilya. Panglitan 5 ka membro ang pamilya, tatay, nanay, 3 ka kabataan. That is enough. Oo. Kag may gamay pa gani nga sobra. Pero at this time, ang isa ka denaryo, ang iya mabakal, tunga na lang sa kilo nga bugas. Ang tunga sa kilo nga bugas sa isa kadlaw, kulang na gani sa isa ka tawo lang kanon. And that's how scarcity is being emphasized diri. So, amo na ni ang panahon, pastor, sang 3:13 to 5:38
AD. Ano ni siya, Pastor, ang prophetic application sining period sining 313 to 538 AD. So nakita na to Pastor kon ang first horse sa first century. Yes. Therefore ang second horse ay kaduhang kabayo 100 to 300. natuman siya, so at the beginning of second century to the beginning of the 4th century. Oh yeah, beginning of the 4th. And then ang third is 4th and 5th centuries yes. after Christ or After AD. Christ, yes. Ika-4 kag 5 ka siglo. So makita tagi diri Pastor ang natabo nga dako gid nga pagkompromiso. So isa diri madumduman naton si Constantine Constantine the Great na converter sa pagkristuhan. Nagsiling siya, gusto siya magkristohan, Yes. magbaton sa Kristyanismo nga pagtudlo. Pero sa pihak sina Pastor dako gid ang kompromiso. Yeah. Kay ang mga pagtudlo sa pagano gani ang gidaya. ilang mga Dios gisulod sa simbahan. oo. Bisan subong sa Europe, sa Rome, may mga simbahan dira, mga pagan pantheons, mga templo nga ginahimo nga Christian churches. Nga daw gin Christianize na lang. Christianize. Oo, nga daw ginhimo daw gin butang na lang nga Kristiyanos nga pagtulungan, but in reality originally it is a pagan worship. Yes. So like one example Pastor, si Zeus or si Jupiter, ang mga gods ni sa mga Romano kag sa mga Greek at the time, gisulod sa simbahan, gintugmawan nahimo nga Saint Peter. Kag subong ginasimba sa mga tao, ginhalokan. Yes. And then a lot of people, Pastor, does not know about history. That's why we are blessed as Seventh-day Adventists. Nga may ara kita. Kaya nga aton nga prophetic nga application is historicist. Nga when we say historicist, hindi naton ikalimtan ang nagliligad. Kag at tatandi naton sa presente kag bisan pa sa palabuton. Yeah. Tiyang iban nga mga reliyon niya, ang ilayang is preterist, ang nagligad lang. Kag ang iban man nga reliyon nga futurist nga para lang gid sa pagtanaw lang gid sa palabuton, they even don't care. Wala na sila sang Old Testament. Ari na sila sa New, and then they neglect even the part of the New Testament. Ang ila lang ginkuha ang bag-ong mga iban nga mga sunlatan sa bag-ong libro, sa bag-ong tugon to emphasize ang ilang doctrinal presentation. Yes, Pastor, ang atong panahon hindi na gid na may magtugot. Kadto kita sikap at nga silyo, Pastor. Ang kabayo diri hindi maputi na, hindi na pula, hindi na itom, kundi lapsi na. Sa Tagalog paputla na. Putla na. Pale na siya. So sa original Pastor daw, tao ni siya, ang ini nga color gali, Pastor daw sa tao bala nga daw nga patay. Nga daw gaamat-amat na siya sang kadunot. Yeah, Pastor, may agyan kami nga nadisgrasya bala nga tao. Wow. Nagsakay sa motor, na bungguan siya, nagahurayad sa sigad sang dalan. Kalain gali, Pastor, sang itsura sang patay nga tao. Kay kaputi bala nga daw, why nagid, kalapsi nagid kaayo, nga magtanaw ka daw. So why nagid kabuhi, Pastor? Why nagid kabuhi, and that's it. So amuning nitabo. Oo. Nga, and this is for about ang historical application niya kung i-plaster ta sa kasaysayan. Ang historicist Pastor isa madugang makita tagid nga natabo ang pulong sa Ginoo kag magdugang ang atong pagtuo. So makita this is for about 1,000 years Pastor. Yes. So grabe gid ang natabo sini. And then ang gasakay di Pastor may ngalan si kamatayon death kag Hades. Yes. So when we say kamatayon sa aton pa Pastor, there is an implication nga ang mayong balita sini daw ay nakabuhi. Kag nagasunod-sunod ang Hades. Ang Hades we mean cementerio abi sa aton nga bag-o nga lingwahe karon. Pero that is even more the meaning is more than cemetery. Kaya ang Hades Pastor is really a place of skull. Nga hindi lang Pastor nga ang aton cemetery subong ang aton mga memorial park katinlo gani Pastor. Ginabutangan pa gani pagkaon sa babaw. Pero ang Hades yan nagalulutaw lang, nagalapta lang ang mga tulan, mga bagol sa tao. And that's how Hades. So in the historical application Pastor,
siguro makasiling kita nga ini nga tion sa kasaysayan sa iglesia. Grabe ni gid pastor, ang pulong sang Ginoo nara sa dalom. Ang pulong na sa tao ang nangin daw pulong sa Dios. Yes. So ang tradisyon bala. Tradition. Ang pinalaton-laton sang tawo kag sa mga pangulo sa iglesia daw nahimo na siyang pulong sa Dios. Yes. Pero ang matuod nga pulong sa Dios way naging tago na naging siya. Kay ang preaching of salvation ni pastor is binayaran na. Nga kung hindi ka magbayad, hindi ka maluwas. But the pure teaching of salvation is through Christ. Pinagilang sa iyang grasya. But this time, bayaran mo imo sala. Bayaran mo imong nga kaluwasan. Bayaran mo ang kaluwasan sa bata mo, sa pamilya mo, sa mga umagad mo and then other people. So kung makumpara ta pastor sa third seal, maayo pa to kay bisan may gutom, pero may ara pa may pang may kinilo pa mabakan. May isa pa katimo nga kanon nga pero anyway na gid. Iniya wala na gid. Everything is already and that's it. Yes, pastor, ang aton panahon is very dasig kayo. Kadto kita pastor sa Wednesday natong election. Wala na ni kabayo diri. Why na pastor? Yes. Ang nakita ni Juan diri dito sa langit sa pag-abris sang ika-5 nga silyo, ang mga kalag nga ara sa dalom sa altar. Kag ang mga kalag nagasinggit, san upa kami. San upa ang amon nga pagtimalos. Yes, pastor. Yep. So ini nga silyo pastor pag abli ni Ginoong Hesus nakita ni John, nakita niya nga ang mga ini nga altar pastor none other than the altar of burnt offering. Ang halad altar sa halad nga sinunog nga isa ni siya dito sa ka-sanctuary. So motive. Yeah. So hindi pastor dugangan ko pastor hindi ni siya but silingon nga ang mga kalag diri nga ginatudlo bala nga ati ari galing ebidensya kay ginagamit ni kung kaisa pastor o kung hindi man masami nga ti tuod gid galing mapatay ang tao nga ato na sa pero ang teksto mismo wala gahambal nga ato sila sa langit wala no amo na pastor mga kauturan aton dumdumo na nga hindi ni amo ang doktrina sang iban nga pagtuluhan nga kun ang tao mapatay ang kalagya makadto sa langit. Kay ini nga senaryo si John ato sa langit pastor. So nakita itong mga kalag. Pero ang mga kalag to, hindi nakakalag nga napatay. Panangtan ako nanay, napatay, ti ato na sa subong iya kalag sa langit. That's not what our lesson is trying to tell us. Ang nakita ni Juan, ang mga kalag dito, mga dugo, simbolo sang kalag. Kay, kung aton mga kauturan, tunaan, balikan naton ang sanctuary service. Sa sanctuary, may ara nga burnt offering. Nga dira ginapatay ang mga halad, mga karnero, mga kanding, mga manok, nga ginahalad baka, nga ginahalad sa mga sinners, kagang ilang mga dugo ginaula dira sa may tiilan sang burnt offering, sang altar burnt offering. Na ti ina nga mga dugo pastor. Inosente na nga mga sapat. Ang mga sapat mismo wala na sila kasala. Ang nakasala, ang tag-iya sang sapat, nga nagdala sang halad. Si amon ang nakita ni Juan. Nga atong mga dugo dito, mga kalag dito, are innocent people, biktima sang persecution, kag pagpamatay sa ila during the time nga ari pa sila sa kalibutan. Ang isa nga, kung lantaw na to ang teksto mismo, pastor, let's say nga, ang teksto mismo nagsiling kung makita ta nga daw kung ato man sila sa langit ang mga kalag daw ay man sila ga-enjoy diri pastor kay kung lantawan mo they cried with a loud voice. How long O Lord holy and true will until you judge and avenge our blood on those who dwell on the earth. So why sila ga-enjoy no? So actually hindi ni siya symbolic, this is symbolic presentation. Hindi ni literal nga kalag. Sang mga martyrs pastor bangod sa kamatuoran nga ginhatag nila ilang kabuhi. Yes, and that's it. Okay. Pastor, 3 minutos na lang nabilin sa aton panahon. Kadto kita sa ikanom nga silyo. This is, Pastor, ang chronological and prophetic application ni amo na ni hangalin sang 1740 to 1844. Kay ini nga mga silyo amo kaanggid-anggid man ni sila sang ilang prophetic period sa 7 ka iglesia. So ang ikanom nga iglesia ang Philadelphia amo man ang prophetic
fulfillment niya sang 1740 to 1844 ang sixth seal, ang ikanom nga silyo o konpatin amo man ni siya 1740 to 1844. Yes, So Pastor. daw lipot lang, Pastor. Yes, so lipot lang ang panahon. Ano ang mga signifikante, ng mga importante nga punto dira, Pastor? Tama ni siya kasi significant, Pastor, kay kung lantaw naton ining sixth seal, makita naton ang mga talandaan gid bala, Pastor, antes magkari ang Ginoo. Okay. So ang last three signs, amo gini sila ang in tatlo katanda Yep. amo ang makita nato diri ang pagdulom sa adlaw kag ang bulan mangin kaangay sa dugo. Dugo. Kag ang mga bituon sa langit magkalahulog or mga meteors to be more Meteors. precise. So, kag natabo gin isa suno sa Yeah, kasaysayan, tama. Pastor, Yes, no? oo. So makita nato na ang And during that period, Pastor, during that prophetic period, yeah. Yes. So anda yun pagkatapos ni Pastor nagagawa makonekta ini siya sa verses 15 tubtob 17 sa same chapter. Sa amo man nga chapter nga laragway diri ang ikaduha nga pagkari sang Ginoo. Nga ang mga tawo mga malauton magpalagyo sila sa mga kabukiran kag magasinggit sila nga magpatabon sila. Oo. Okay sa hindi sila makalantaw sa anak sang tao nga nagapakari. So this is clearly second coming. yes. So ang punto dira, Pastor, bangod sini kag kun nakita ini sa aton mga pioneers kag kun ikumpara nimo sa Revelation chapter 10 verses 8 to 11, may isa diri ka nga nagsili ang Ginoo iwali liwat, prophesy again. So makita nato diri, Pastor, ang pagbutwa sa isa ka movement, ang pagwa sa isa ka movement. And then other than from the Millerite movement after the Great Disappointment, Yes. nagawa ang Seventh-day Seventh Adventism. Adventist, ang 1844. Yes. The birth of the Advent movement. Yes, Pastor. Kag ang mga prophetic signs ang coming ni Kristo Yeah. na fulfill at this time. Kay ini nakita ni John during the sixth seal, ang Lisbon earthquake, Earthquake, yeah. sang 1755, and then ang the dark day sang May 19, 1780, kag ang meteors nga the great meteoric grabe shower. gid yan, hindi lang kita isa-isa kundi Hundreds of thousands ulan daw gid ulan. yan, nga nagatulo Sa November 13, 1833. And then last point, Pastor, nga ang mga nagsinggit ang mga malauton, tabuni kami. Kaya hindi kami kasarang magtanaw sinang nagapakari. Oo. Yes. So, and then may ginhambal sila, Pastor, na daw I have the feeling nga tama ka importante na. Oo. Nga mangin maaser na sa aton pagtuon sa sulod dason, ng mga Sabado. Yes, ano, Pastor, ang ginhambal sini mga malauton. Yeah. So makita ata ina, Pastor, diri sa bersikulo 17 sa amo man nga kapitulo. Nagasiling diri, for the great day of his wrath has come, and who is able to stand. Yes. So in fact, Pastor, ini nga kapitulo sabto ni siya sa dason nato Dason nga nga pagtuon. sa dason nga simana. Yes. So, and who shall stand during the day of his coming? And it was not the Christians. It was not the followers of Christ, but was the the wicked. people. The wicked people. Yes. Kay pagkari, Pastor, sa Ginoo, dala ni ang himaya sa iyang amay, ang iyang pagka-Dios, kag ang mga balaan nga mga anghel sa langit. So grabe gid kay himayaon nga pagkari. Yes, Pastor, last point nimo. Oo. So, nga ibilin sa aton mga kauturan. Amo man ni, Pastor, ining seven seals ato nakita nga amoy ni siya ang dako nga pag-care, no? Pag-agubag at tatap sa Ginoo sa aton. Sa aton. Kag bisan pa pagdisiplina sa iyang mga katawhan. Kag nakita ta, Pastor, nga ang best interpretation gikan sa first horseman tubtub sa sixth seal amugid ang historicist method. Kay halin sa pagwali tubtub sa pagkari sa atong Ginoo. Tama gid ka athag, Pastor. Yes. Kag isa man ka punto, Pastor, nga ini halin sa unang silyo, the first horse, until the sixth seal. Wala diri ma-spare, wala diri malikaw ang mga katawan sa Ginoo. Na-include sila sa mga kapipitan nga na experience yan sa bilog nga kalibutan at this time, the Christian world at that time. So, but nevertheless, sa seventh seal siguro ato na makita nga there will be a different scenario. Kag amo na nagro ang bulig sang Ginoo sa iyang mga katawan. Gani mga kauturan, hindi ka mo malipat, padayon ka mo sa pagpamati, kapag tanaw, kay we will be able to
explain further sa aton mga prophetic interpretation, labi na ang aton ikapito nga silyo. But nevertheless, next week, we will be studying about the 144,000 and the great multitude. Mga utod, wala gid guro namon mapitagan ang inyo ginapaabot, but amon ginalao man, kag amon ginapatihan, nga ang mga major kag mga bugat nga mga punto, amon na paalinton kag nahatag namon ni Pastor Duroy sa inyo sa sinigid nga tion. Ang Dios magapakamayo sa aton. Aton niduko ang aton mga ulo, maluluyon kag langit no namon nga may salamat gid nga ikaw upod sa amon, nagupod sa amon nga pagtuon, kag buligi kami nga indi namon malipatan kag magahatag sa amon sang dugang nga kaligoon sa pagsalig sa imo kasulatan kag pagtuon sa mga tinago diri sa libro sang bugna kag Daniel. Sa ngalan ni Ginoong Hesus amon ini ginatugyan. Amen. Amen.